Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, total ban sa mga barko nga nagikan sa China, Hong Kong kag Macau ginapatuman diri sa Bacolod. Seneco nagpathag angot sa kontrobersyal nga anniversary bonus. Sa balita national, mga gin-repatriate nga Pinoy gikan sa Japan, wala sang sintomas sang COVID-19. Travel ban sa South Korea ginpatuman. Sa balita international, 7 ang patay sa insidente sa pagpangluthang sa isa ka brewing company sa Milwaukee. Sa balita sa sports, Vic Manuel sa Alaska kag Gio Jalalon sang Magnolia ginsuspender bangod sa paghampang sa iban nga liga. Balita entertainment, Sue Ramirez na link sa co-star nga si Javi Benitez. Samtang sa balita special, aton pagistoryahan ang mga tips sa gudmangin mabakod ang pag-updanay sang magpamilya. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Huwebes, Pebrero 27, 2020. Ang inyo news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga nag-apekto ang easterly sa nasilangan nga bahin sang pungsod. Sa weather forecast, ginpahayag ni Pag-asa Weather Specialist Raymond Ordinario nga makit-an ang magalumon nga kalangitan sa iban nga bahin sang pungsod. Apang jutay lamang ang tsansa nga maka-eksperyensya sang thunderstorm karon nga adlaw. Padaman suno sa iya ang paghuyang sang northeast monsoon kon amihan. Apang ginapaabot naman nga mayara sang hangin sang amihan sa sininga semana, ilabi na sa bahin sang Northern Luzon. Wala naman sang ginapaabot nga weather disturbance sa sulod sang Philippine Area of Responsibility tubtob sa pagtapos sang bulan sang Pebrero. Bangod diri pag ni ordinaryo, mangin maayo ang panahon sa dako nga bahin sang pungsod, kalakip na ang Metro Manila magluwas lamang sa mga lululapta nga pag-ulan. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginmando ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia ang total ban sa tanan nga mga barko nga nagikan sa China, Hong Kong kag Macau sa tanan nga puerto sa syudad sang Bacolod. Agud malikawan ang posible paglapta sang coronavirus disease 2019 o COVID-19. Base sa Executive Order No. 11, naging pagwa sang alkalde kahapon nga adlaw, ang gobyerno sa Bacolod ang nagakabalaka sa paandam sang COVID-19 kaya posible tuga sini nga halit sa pumuluyo sa syudad. Sa Enero tuig 2020, una na naging deklarar sang World Health Organization nga public health emergency of international concern ang COVID-19. Gintogyan na sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa Bureau of Quarantine Negros ang pagmonitor sa foreign vessel gikan sa China nga yara malapit sa Bradco Port. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa task force, ginpasuguro siya ni Bureau of Quarantine Negros Head, Dr. Sebastian Tabuga, nga ila i-monitor ang nag-abot nga cargo vessel. Ang cargo vessel ang gikan sa Xiamen, China, nga may 19 ka mga crew, lakip ng 15 ka mga Chinese national, kag 4 gikan sa Myanmar. Dugang panitan sa bahin sa Interagency Task Force, magasapol ini sa mga port operators angot sa protocol nga dapat ipatuman sa tion nga may foreign vessel nga magdungka sa baybayon sang Bacolod. Samtang wala sang pinaka-latest nga person under investigation bago sa suspected COVID-19 nga gindala sa mga ospital sa Bacolod kag nagtapos naman ang 14-day home quarantine sang 11 ka mga persons under monitoring. Inkonformar ni Bureau of Quarantine Negros Occidental Station Chief Dr. Sebastian Tabuga nga duwa na ka foreign cargo vessels ang nagabot sa baybayon sa syudad sang Bacolod dalin pa sang tiyalikdan nga adlaw kag ini amo ang MV Unicorn Bravo kag MV Catherine. Sunod kay Tabuga ang MV Catherine nagabot ini sang kahapon nga adlaw nasang Martes nga adlaw nga may dala sang semento halin sa Nison Port, Vietnam kag may 25 ka mga crew samtang ang MV Unicorn Bravo nagali naman sa Xiamen, China nga may 19 man ka mga crew. Checkar kahapon ang 25 ka crew sang MV Catherine gamit ang thermal scanner kag wala sa may nakitaan nga problema sa ila ika ang lawas. Apang wala gin panugutan nga magdungka sa Bradco Port area ang barko samtang wala pa natapos ang quarantine period. Natala na naman nga pag-ausisaon ni Tabuga ang 19 ka crew sang MV Unicorn Bravo.
Ang duha ka foreign cargo vessels nagapabilin sa gihapon sa anchorage area sa coastal water sa siyudad sang Bacolod. Sa iban nga balita lokal, ginklaro ni City Councilor Dindo Ramos nga may pila ka mga ruta sang tricycle sa Bacolod nga ginatugutan nga magbiyahe sa National Road. Sunod kay Ramos, Chairman sa Committee on Transportation, mayara sa ordinansa ang Bacolod nga nagaangot o kung nagatugot sa mga tricycle driver nga magbiyahe sa pila ka mga national highway bangod ang lugar ang wala ginaagyan sa public utility jeepney o kung PUJ. Ginihemplo ni Ramos nga legal ang pagbiyahe sa tricycle sa dalan circumferential halin sa Banga Cori pakadto sa area sang Lopez East sa area sang Sigasco, relocation site Barangay Vista Ligre tubtob sa high school sa Granada. Suno kay Ramos, ginadilian naman ang pagbiyahe sa tricycle sa Dalan Araneta, Lacson, kag Burgos, bangod wala ini ginatagan sa otoridad kung basihan ng ordinansa. Samtang gintugyan na ni Ramos sa mga barangay ang pag-regulate sang e-bike nga magkabig nga tricycad, bangod ang configuration sini ang di pwede sa public transportation. Ang general rule sila da hindi pwede ang tricycle sa National Highway except kung may ordinansa tungod nga wala sang alternative mode of transportation nga nag-service sa silang area. Ang local ordinance. Ini ang sa tricycle wala nga comprehensive na ordinance kita man na about Tornos. Ang kabahin sa pahayag ni City Councilor Dindo Ramos. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, ginklaro ni Seneco Consumer Services Division Head Roel Venos nga 7,000 pesos lamang nga bonus ang nabaton sang tanan nga mga empleyado sang electric cooperative base man sa aprobado nga collective bargaining agreement o kon CBA. Suno kay Venos, wala pa maaprubahan sang National Electrification Administration o kon NEA ang ginaproponer nga 30,000 pesos nga saka sa benepisyo sa mga empleyado ang tawag anniversary bonus. Doon pa ni Venos, in kaso ginman nga maaprubahan sang NEA ang mga proposal, automatic na lamang nga iga-iban sa mga empleyado ang 7,000 pesos nga bonus nga una na nabaton sining nga semana. Wala man sing ideya si Venos kung ano aningin basihan sang palayag ni Seneco Board of Director Vice President Roy Cordova. Angon sa ginaligar sini matabo nga pag-iban sa anniversary bonus ng empleyado sa tion nga ini ang maaprubahan ginman sang NEA sa palaabuton. Sa dugang nga mga balita lokal, masobra 800,000 ka mga domestic ag foreign tourist ang nag-abot sa siyudad sang Bacolod sang 2019. Sunod kay Tourism Acting Officer Sandra Sisip, base sa ilang record, 803,911 ang tourist arrivals ang 2019, mas manubo sang 5% ikumpara sa 835,784 sang 2018. Nagapakita sa record nga masobra 700,000 ang domestic tourist samtang masobra 72,000 ang foreigner nga nagkadto sa Bacolod nagligad nga tuig. Ginpathag ni Sisip nga nagdubo ang tourist arrival bagod sa ginpasirang nga pila ka mga accommodation establishment sa Bacolod bangod wala sang permit sang 2019. Sunod pa kay Sisip, makabig man nga factor sa pagnubo sang tourist arrival ang nasunog nga Hava Pension House sang Nobyembre 2019. Posible sunod kay Sisip nga magsaka pa ang mga numero o kung kadamuon bangod may pila pa ka mga hotel nga wala nakasumeter sang ila nga records. 803,911. Also, nagnubo ta mga 5%, negative 5%. One is we made some closures, remember? No, we made some closures. And then there was a time, itong nasunog pagid, so that also contributes. Ang kabahin sa pahayag ni Tourism Acting Officer Sandra Sisip. Madayon ang pagtinlo sa mga suba sang Malugo, Madalag kag Imbang sa banwa sang Ibi Magalona, Negros Occidental. Ini ang ginpasiguro ni Municipal Mayor Marvin Malacon sa public hearing sa Municipal Hall sang Banwa, ang tambungan sa nagkalain-lain nga sektor sa papanguna sa mga representante sang Department of Environment and Natural Resources kag project implementer nga First Terra Dev Corporation kag J.O. Alto. Suno kay Malacon, ginahulat na lamang ang paprubasang DNR kag notice to proceed sa sangguniang pandalawigan agud suguran ang ini nga proyekto. Gidunga pa ni Malacon, ini nga proyekto among solusyon sa baha nga madugay na gina problema sa mga residente sa siyam ka mga barangay nga nagalakip sa barangay Latasan, Tuburan, Tungtong, Gahit, Madalag, Mantaangan, Batya, Alicante kag Pasil.
Ini nga proyekto ang base man sa Administrative Order No. 1 Series of 2020 sang DNR sa itong Enero nga nagapanugot sang dredging activities sa mga suba sa Negros Occidental nga puno sang lutak, duta o kun basura. Ang Ibi Magalona amo ay katatlo nga lugar sa Pilipinas nga patigayunan sang amo nga proyekto. Plano sa pribado nga kumbuyuhan nga First Tentative Corporation ng FTC kag Geo Alto nga magpatigayon sa rehabilitation kag coastal restoration projects sa iban pa nga kasubaan sa Negros Occidental. Suro kay FTC President kag Chief Executive Officer Eric Tagle, handa ang ila kumbuyuhan sa paghimo sini kun hatagan sang kaygaynan. Dugang panitagle ini nga proyekto ang nasandig sa Administrative Order sa Department of Environment and Natural Resources na petsahan Enero 7, 2020. Base sa mga order, ini nga kumbuyuhan ang dapat magbayad sa extraction fees o kung buwis sa gobyerno probensyal kag lokal kag dapat man nga sundon ang mga guidelines of flood mitigation activities. Magluwas sa Negros Occidental, ini ang ginaplano man nga patigayunon sa probinsya sang Antique, Capiz kag Mindoro. Ini nga proyekto ang kabakin sa public-private partnership. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginabi-abi ni Most Reverend Bishop Patricio Buzon ang Kristiyanong katilingban sa Diocese ng Bacolod sa pagsugod sang panahon sang Kwaresma kahapon sa Santos nga misa ang patigayon kahapon sa San Sebastian Cathedral para sa Miyerkules Badles. Tatlo ka importante nga mensahe ang inpahig ni Buzon sa pagdumdum sa panahon sang Kwaresma nga nagalakip sang prayer, fasting kag abstinence. Duha pa ni Buzon ang pagpahid sang abo sa agtang sa matumuluo, nagapanumdum sa kabuhi ang inatag sang Ginoo sa katawhan kag ang tanan magabalik sa iya. Nagalao man si Buzon nga sa panahon sang Kwaresma, mapabutyag sa tanan ang responsibilidad sa tag sa kapamilya kag sa komunidad. Aksyon Radio, Philippine Standard Time na 7:22. Ang mga bukol naman ng problema naton nga nagatinubo-tubo dira sa inyong lawas, aton inatunawon pagi sa Santon Plus Cervic Capsule. Nausuno sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Mga gin-repatriate nga Pinoy gikan sa Japan, wala sang sintomas sang COVID-19. Samtang travel ban sa South Korea, ginpatuman. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod. Yan ang Life Extension Vitamin D3. Amo nang aton nga ginarekomendar sa inyo. Ang Life Extension Vitamin D3 is ani ka super vitamin hormone ging classify nga may therapeutic effect. Amo nang abisan ng aton mga medical doctors, rekomendado nila ining Life Extension Vitamin D3. Nagabulig ni siya para nga ang balatian ba hindi dali-dili magtapik sa aton nga lawas. Kung may dapat check nga balatian, mahatagad ina sang alibyo sang Life Extension Vitamin D3. Mabakal na tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sine. Available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-action sa Life Extension Clinic, dira libre ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nga wala sa nakitaan nga patimaan sang coronavirus disease o kon COVID-19 infection ang 445 ka Pinoy nga gin-repatriate halin sa Diamond Princess cruise ship nga yara sa Japan. Ang repatriation process natapos pasado alas 5 sang aga kahapon Miyerkules, kag ang mga Pinoy nga gin-repatriate ang yara na sa ilatag sa ka-isolation rooms. Base sa record, sa una nga flight mayara sang 317 ang sakay, kalakip na mga miyembro sang repatriation team sang gobyerno. Kay ikaduha nga flight may sakay nga 145 ka pasahero. Ginpahayag naman sa mga miyembro sang repatriation team halin sa Department of Foreign Affairs kag Department of Health nga makapoy ang proseso sang repatriation tungod tama kadamo sang ginpapauli. Samtang ginpasiguro naman sang DFA nga 80 ka Pinoy nga nabilin sa cruise ship nga nagpositibo sa COVID-19 ang gilayon man nga papaulion sa tion nga maka-recover na ang mga ini. Dumili na sang gobyerno sang Pilipinas ang pagbiyahe sa tanan nga bahin sang South Korea tungod sa paglaptas sang coronavirus disease kon COVID-19. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III, temporaryo nga suspendido ang tanan nga biyahe pakadto sa South Korea. Pathag sang Tiglikom, wala nalakip sa travel ban ang mga permanente nga residente, mga estudyante nga nag-eskwela didto kag ang mga overseas Filipino workers o kon OFWs. Dugang pa ni Duque nga ang travel restrictions i-review kag i-evaluate sa masunod nga 48 oras. Ginpahayag sa Department of Health sa Lunes nga wala sa nakumpirmar nga Pinoy nga infected sa COVID-19 sa South Korea.
Igapahamtang naman ang masobra 400 ka pulis sa quarantine site sa Kapas, Tarlac. Suno kay Brigadier General Rodel Sermonia, ang hepe sa Central Luzon Police, iga-assign ang sambit ng mga pulis sa Athletes Village sa New Clark City. Sa din ipaidalom sa quarantine ang 445 ka Filipino repatriates halin sa MV Diamond Princess Cruise Ship sa Yokohama, Japan. Ginatagan na sa direktiba ang mga pulis nga mag-alerto para masiguro ang safety sa lugar. Duran pa ni Sermonia, nagpadala na sang mask sa kada pulis sa lugar. Kalakip man sa mga ginpaidalom sa quarantine ang medical team kag flight crew nga nag-assist sa mga Pinoy sa nasambit nga cruise ship. Ginapadali ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa Economic ag Infrastructure Team ang mga proyekto nga pang-infrastruktura sa gobyerno para mapaganhagan ang negatibong epekto sa coronavirus disease o kung COVID-19 sa ekonomiya sa pungsod, labi na sa turismo. Sulod kay Cayetano, dapat hingalitan kag tempranohon sa economic team ang pag-release ng pondo agad mapatukod ang mga infrastructure projects ng gobyerno. Ginapaabot nga mga nakalinya nga construction projects sa idalom sang build program sa gobyerno ang magaresulta sa madamo nga trabaho sa nagkalain-laing nga parte sang pungsod kag mapabaskog man ang local economy. Nagapati sa Cayetano nga masarangan sini nga sa luon ang posible temporary displacement sa tourism-related jobs sa tunga sang pandam sang outbreak sang COVID-19. May nagaplano nga ikodita si House Speaker Alan Peter Cayetano nga ginagamit ang issue sang national budget kag ABS-CBN nga franchise. Suno sa report, may pila ka mga kongresista na nagainganyo sa pareho nilang kongresista agud makakas na sa pwesto si Cayetano kag mabusla na ni Marinduque Congressman Lord Alan Velasco para temprano nga makapungko bilang speaker sang Kamara de Representantes. Sa Oktubre pa, natala na ang mga pungko nga speaker si Velasco sa din i-review na ang national budget para sa 2021 sa Kamara. Apa ang gusto sang kampo ni Velasco nga subong pa lamang makapungko na ini gamit ang mga alokasyon sa mga proyekto sa idalom sang 2021 national budget. Agud pilito na mga kongresista nga suportahan siya sa plano nga kakason si Cayetano. Sa naibuluan sa idalom sang term sharing agreement, si Cayetano ang unang mapungko bilang speaker sa unang 15 kabulan sang 18th Congress. Magasunod si Velasco sa Oktubre tuig 2020, tubdum matapos ang Kongreso amo nga mas malawig ang panahon sini, bangod 21 kabulan siya nga magapungko bilang speaker. Sa katapusan nga Balita National, ginatagan sa 90 ka adlaw nga ultimatum ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang mga local government units para i-assess ang mga building kag infrastruktura bilang preparasyon sa pag-igo sang The Big One o kon 7.2 magnitude nga linog sa Metro Manila. Suno kay Anyo, ang mga opisyal sa mga gobyerno lokal nga hindi magasunod sa ang mga pangatubang sa kaso administratibo kag kriminal ang penalidad amo ang dismissal sa pwesto kag hindi na mahimo pa nga makapapili sa anuman nga posisyon sa gobyerno. Kalakip sa mga mapektuhan ang Greater Metro Manila Area o kon GMMA nga ginakalakipan sa Metro Manila, Pampanga, Bataan, Zambales, Nueva Ecija, Tarlac, Bulacan, Laguna, Cavite, Rizal, Batangas, kag Quezon. Sa pagtansyar naman ni Maria Antonia Bornas, Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Division, mas sobra 40,000 ka mga tao ang magakalamatay, 34,000 diri ang halin sa Metro Manila, kag iban pa nga kaingod lugar kung mag-igo ang The Big One sa Greater Metro Manila. Samtang nagpromisa naman ang nagkalain-laing nga ahensya sa gobyerno nga pabasgon pa ang Disaster Resilience and Preparedness Program. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro, kag natural nga ingrediente. Wala sang chemical nga gamit, ganit safe kayo gamiton. Nagapaputi sa imo nga panit, nagapakinis sang kutis. Ang mga punggod nga pikas-pikas sa imo guya, mahatagan sang alibyo, sang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap, pwede na nimo ma-order online, kag mapadeliver sa inyo balay. Pagi sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton nga colon kag pangontra sa problema sa constipation o kun ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinag sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber,
para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang superfiber kag life extension vitamin D3. Pito ang patay sa insidente sa pagpanglutang sa isa ka brewing company dito sa Milwaukee. Samtang sa atong Balita Espesyal, mga tips nato na gud mamangyahin mabakod ang pag-updanay sang pamilya. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, na 7:40. Kag sa ato naman nga balita international, 7 ang patay sa insidente sa pagpangluthang sa isa ka brewing company sa Milwaukee City sa Wisconsin. Natabo ang pagpangluthang sa Miller's Coors Brewing Company nga malapit sa isa ka eskwelahan sa Milwaukee. Kalakip sa mga nagkalamatay isa sa suspect nga naibaluan sa motoridad nga na empleyado sa kumpanya nga ginka sa serbisyo, pila ka oras pa lang ang nakaligad. Nagbalik ang suspect sa planta, dala ang armas lutang, kag ginpalukpan ang mga anay sini nga kaupod sa trabaho. Naibaluan mayar asang 600 ka matawo nga nagatrabaho sa lugar nga natabuan sang pagpangluthang. Sa aton balita sa patag sang pagnegosyo, ang Dow Jones Index sarurot ini sang kapin 1,000 ka puntos bangod sang COVID-19. Dako ang ginubo sang stock market sa Amerika bangod sa COVID-19. Sarurot man sang kapin 1,000 ka puntos ang Dow Jones Index nga makabig nga pinakamalala nga adlaw sa sulod sa nakaligad nga 2 ka tuig. Ini pa lamang ikatatlo kay gyunan sa kasaysayan nga nagsira sa kapin 1,000 ka puntos nga mas manubo ang stock market sang Amerika. Ang kabalaka sa mga investor sa paglaptas ng COVID-19 ang rason sang pagsarurot sang stock market. Sa aton sining nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 77 centimos. O kung 17 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 1 centimos. Ang Hong Kong dollars may baylo nga 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, kilala mo man si Sue Ramirez, no? Sue Ramirez? Batian ko lang siya. Taga si Paway na siya, ang iya family. Palay? Si Palay, gali, si Paway. San Carlos to yan, no? Taga si Palay na siya, action boy. Iya lola. Kag si, ano ya, si... Ang lola ya, guro, kilala ko na. Sino? Ang lola ni Sue Ramirez. Si Sue, hindi mo kilala. Wala man. Si Javi Benitez, ya. Javi na siya, action boy. Kaya daw sa una, mag-pronounce ko na Javi mo. Di ba nabatian ko daw ka? Javi, ina? Javi. Bata na ni Albi. Yes, ni Oo. Congressman, former Congressman Albi Benitez. So, karon action boy, Nabulos ni Kiko. Kiko. Benitez eh. Ay ko Pangilinan. Congressman. So, sa naligad ko lang inabalaan nga may bata gali si Congressman, si former Congressman nga artista. Oo, Kaya si dito ko Javi. ninabalaan sang si Javi. Dito ko ninabalaan action boy sang do may sila ba event do ka something sa baybay do ka echo ang mama na ara man si Sue that time. So Su, magtawag siguro mo na, no? Depende goro. Basta may tawagan na sila yung Pero kung ikaw bibla kong daw, wala ka mo yan sa kuha ni Su. Su! Dugatabog ka na sa manok. Nan. Kaya nakita bla sa mga fans bla action boy nga do ka sila nga do ka pero may sila upod sa picture, ga-post si Sue, do ka amana tapos may mga holding hands moment pa sila. Hindi han kabahin lang sa ila nga may na sila may Kasi film. pelikula, may film sila nga duwa. Pero ito base kay nagambal nga fans nga bagay sila ko nga duwa. Ako makita mo picture nga duwa, makamba ka man nga bagay sila. Sige. Tala. So nagambal sa mga fans nga base ko nag-date sila bla ko dating sila bla ko nga duha. Pero wala man sang confirmation halin sila nga duha. Tibalaan ta lang na. Kung magpa-fiesta si Tawag si Javi, Ha? Tawag si Javi. Ano ka tawag si Albi? Tawagan mo. Albi. Mangkuton. Kabalo pag inasaya sa love life kaya mo na. Mustang kwanda. Iba si siyempre may kabalo ka. Di ate kay wala pa man sang confirmation nga sila ate. Alangan pa ginapangalaga. Pero pwede man may open ganyan mga bata. Si Rance open si mo. Oo Nga saya ginapangalaga. Oo, gawin niya lantaw mi tani sini ti maayo. Hindi ka mag-open. Hindi ka mag-open ka kay maayo kasang nagtanaw sine. Kalay. Siyempre ma-open ka gid. Correct. Kaya kung hindi siya mag-open, hindi sila kalantaw. Sine. Perfect. Hindi sila matagahan budget para lantaw sine. Correct. So may So, nakapaingin na ang hindi sila kalantaw sine. Oo. So may nga open sila. Correct. Perfect. Balita sa sports. Ginsuspende sang ilas nga team sang Vic Manuel sang Alaska kag Gio Halalon sang Magnolia
bangod sa paghampang sa Ligang Labas ngayon natawag. Ginpahayag ni PBA Commissioner Willie Marshall nga magawa sila sang memorandum matapos masuspende sang ila sini nga team ang duha ka players. Ginpanundom sini sa duha nga dapat sundon ang ginasaad sa ila uniform players contract nga ila ginpirmahan kun mas liwat pa ang amo nga paglapas mas dako nga multa ang ila sini nga atubangon. Pagpatag man sini pasugdan lamang ini kun magpaalam o kung maglisensya sa ila. Wala naman siniging pahayag kung tubtubsan no ang suspensyon sang duha ka players. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes! Yes, subong adlaw Webes na Action boy. Kada sig sa dusan ulan talaga energy Monday. Sa ulan to naglunes. Gani dason Webes na subong. Webes naman. Dugay-dugay. Koresma na. Oo. Tapos Pag yan ay sa Marso. Pag yan ay sa Marso. Maganing. Graduation na sa mga bata. Mga bata. Oo, sa mga gaskwela, sa mga estudyante. Saan ang graduation sa? Depende. Manabi Action Boy. Alainay na. Usually basi mga April guro ay. After pag sa Holy Week ay. Okay damo. Subong sa mga nagatabo Action Boy. Mga you know. Ay. Wala. So, sige. Ang atong nga balita special subong adlaw. Aring mga tips kung paano Black Action Boy mangin mabakod ang pag-updanay sang isa ka pamilya. Diba? Okay, Kaya do damo naging subong Number one, the prayers eh. Yes, number one ginasyon. A family that prays together is stays together. Is family. Mo na. A family that prays together is a family. Kale. Di mo na Action Boy. Sinambal si mo, si Torx naman. Daw mo, iba na, na-feed si mo, si Torx nga mga... A family that prays together is a family. Correct? Baka nice man lang siya. Mami man. Nice siya pamatian. Anong imo yaw? Family that prays together stays together. Mga imo ya, family that prays together is a family. Very nice. Very awesome. Pero sa mga... Very awesome. Pero sa mga... the birds that flock together. Hindi. Ano gani? Birds that flock together are the same birds. The feathers. Birds of the same feather flock together. Birds of the same feather flock together. Timo yan. So, birds of the same feather are birds. the same birds. Very nice. Yeah. Very, anong tawag siya naman? Very intelligent and deep. Thinking. Very depth. Utang na gali yan. In-depth thinking. Yes, gabi ka dyan. Hindi ka dyan basta-basta. Nga do, kisado ginapuga ako ng utok ko. Kaya do ka, kisado hindi ko makaka-survive ni sa ginahimo. Pero survive mangyapon si Dorel. Diba? Perfect. So, our Action Boy, una, dapat mag-istoryahan na isang maayo. Kaya hambagan ng Action Boy, wala sang problema nga hindi masulbar sa komunikasyon. Yes, kaya maayo nga pag-istoryahan na. Correct. Ang tanan may istoryahan mo, especially kung family ka mo, may istoryahan na iya. Tingala ko nga hindi sa mga pamilya, kung isang gilinaway mo, pwede na may istoryahan, basta may istoryahan na ilang. Tapos ga-post pahigad na ba sa pahigad lang ang mga pride, pahigad lang ang mga lain buot, istoryahan. Pamilya, your family. And the family that talks together is a family. Okay. Family. So, family kita pa. Kalain. So, hindi na bala malabot sa point nga post pag sa Facebook. No. Pamilya mo lang isa gina-post sa Facebook. Yes. Ginatag pa na bala. Kaya ang guwan na dako ni ikaw pamilya, kaga-post ka sa against sa imo family, ang family mo, amo man na ang ma-unfriend sa imo. Ma-block sa imo. I-block sa imo. So, damo sa magpamilya nga naga-blinakay sila sa Facebook. Blinakay sila sa Facebook, Action Boy. So, kaya amo na, wala sila sang pride Actually, pride lang gineta na Action Boy. Ay, dapat siya ginemo na istorya sa ako niya kay siya ang amana. Ako magulang. Doesn't mean to say, ikaw magulang, ikaw permi gusto. Correct. So, amana dapat mag-istorya. Kaya man nga mamangod, respect the elders, your older siblings. Ano na lang, naging term na, paumod na lang Action Boy. Paumod, gumangod ka. Pero kung ikaw naman magulang, di mo siling ikaw magulang, di ikaw lang permi gusto. Yes, correct. Balo ka, in any confrontation, duwagin na yung mesa
sala. Hindi na duwagin. pwede. It takes two to tango. Yeah. And boogie. Yan, bunga. Bunga. Duro, ha? Bunga. Sakto na, di ba? Yes. Tango, di ba? Kalau isa ko namin, tanawon. Correct. So, it takes two to tango. Perfect. So, sa mga bumana, sa mga relasyon, sa mga away-away, duha gina yung may sala. Ako yung kapati ko na yan, duha na may sala. Hindi pwedeng kay isa lang. kung wala sang may magiyo, action boy, wala gini. Kag kung isa lang kagiyo, ikaw yaw laga participate man sa no, hindi ginagyapon makayo. So, dapat duwagin, di ba? Yes. Amo na action boy, are diri next. Dapat learn kagid nga mamati. Sa sides ang bisan ano kaugot nga do tampaon mo na siya nga do ka ano pamati lang. Balo kami si may story to tell mo na siya mo. Yes. So balo mo sige. Tapos sa istorya dito ka naman magpagwa sang imo man nga buot para maayo ang ano. Balo ka to kuan mo. Wala mo istorya bla do ka malumanay bla na pagsasalita na pananalita. Alam mo. Tapos mas namin action boy kung may mediator bala. Kay kung wala guro action boys ang patunga sa inyo ti amo na. Mediator. Or mediatrix mediatrix. Kung babae mediatrix din. Okay. Sige, kung lalaki mediator, kung babae mediatrix. Kung ano ya, kung dua-dua mediatrician. Ala, isang mediatrician. Pediatrician lang. Correct? Kung dua-dua, di natamping dua-dua. Kamu na bahala. Sila na bahala. Basta importante, may mediator, mediatrix, kag mediatrician. Kung damo, guro. Kung duwa na, be. Hindi, ang mediatrician na niya, amo na siya ang kurso. Sige. Sa mga mediators. Okay. Mediatrix. Mediatrician. Sige. Very nice. Amo na. Bachelor of Science in Mediatism. Kalain. In mediation. Sige. Pwede ka na, no? Mediatrices ko, no? Mediatrices. Ari naman siya. Ari na siya. Sige. So, next action boy, likawan ang magtaas ng tingog. Correct. Ari na di sa, no? Ang ano na din bahala, ang mediator, kag mga mediatricians. So, sila na daang bahala likawan ang magtaas tingog, balo ka. Galing kay ko isa, pero sa akon, galing ko isa, bisan kay kadako tingog mo, kay amo na ganing tingog, kuya. Mayara amo na mo nga duga pangakig. Saan siya man ga pangakig? Pero wala galing. Kaya mayara amo na ang tingog mong. Hindi naman ang mangakig. Pwede ka pangakig. Amo gina yung tingog ko. Amo na yung pangabuyan ko. Kalain. Pwede na yung kwan. Ang importante pag inada, bisan tuod nga taas ka tingog, pero basta hindi lang masakit ang imong ginapanghambal. Correct. Ngayon isa kung masakit ang ginapanghambal mo Balo kang isa hindi na mabawi kung magaboy ka na masakit nga mga tinaga, hindi na nambawi. Amo na ganito ka magpabilin gina mapatawad ya ka pero ang may saying na di ba action boy? Ano abay kay tangkuloy ka man ang Tindo na patawad niya ka sa sa ulihi pero hindi nagkuan na bla ka mo nga duwa pakadto na kamo bla sa reconcile kuan bla napanawag sila daw okay na kamo nga duwa mag-okay na kamo pakadto na kamo dira tapos gulpi lang mambal siya nga kung di ka lang bulayog tani doon di it is okay na tani, no? Hindi mo na iyan mabawi. Daw mapakadto na mo tani sa settlement kadua. Ang sugpon kapag hindi mo iyas ang tinaga, nga hindi mo na mabawi. Panibago naman ang argument naman action boy. Kung di ka lang tani, bulay ugon daw. Daw mo na. Masakit na yan. Kaya kung baga action boy, matatak na siya. Isang bulay ugon pa na siya, hindi pagtawag bulay ug. Correct. Kaya pamilya mo na. Correct. So, matatak na sa action boy. Babi, nag-okay na parehong dugo kadalagan sa inyong mga kaugatan. So, kung bulayong, nasa preyo ka mo na. One blood, one family. One family. Diba? And one nation. One nation. Ako na lang masugpon ka para hindi ka na mabudlayan paminsan. So, mo na siya action boy. Kay siyempre, kung may nambakat sa'yo nga malain, tapos nag-okay kang maduwa, tapos dugay kung may gamay naman ka mo inaway, ang balon niya ka, nugay ka ginambalan mo ko bulay ugon ko. Ikaw niya, dumdumo niya na to. Dumdumo niya na. Kaya balo ka ang mga masakit na tinaga, nagatatak ginaya. Yes. Hindi niya pwede nga, hindi madula na siya. So, sakit na siya. May pagkanang isa, kung sumbagon mo siya, kaya madula na lang mo. Madula pa na yan. Dumalimta niya pa lang yung sumbag. Sakit yung tinaga. Mapabilin ginaya sa tagipuso ni action boy. Gadulot ginaya. So, next action boy, dapat mangin matuod ka balahaw. Especially sa time na nga daw ga istoryahanay na kamo. Dapat true ka action boy. Hindi kami plastic.
Yes, no to that. But no Because to that. hindi ka maging plastic because we have a plastic ordinance. Yes, in Bacolod City. Bacolod City. Kabasi mapudyutan ka agahaboy. So don't be a plastic. Mag-participate. Bilang pagsunod naton sa aton ordinansa sa Bacolod, yes. Anti-plastic ordinance. Yes. Stop. So, oo. So, mga toxic na mga tao mo. Yes. So, ang pinaka-importante pag isa tanan Action Boy, Ario, para mangin mabakod, ginang paubdan sa pamilya, mangin gid Action Boy tampad ka mag-trust sa isa kag isa. Correct? Nan. Kaya ka madula ng trust why na. Oo, do hindi na ka muna family. Do mo na ka muna neighbor. Neighbor na lang. Kuha na ka mo sila. Do border na ka mo sa balay, no? Do board mate mo lang na siya. So, amo na siya importante ka dapat may trust kagid. Kaya basta confidence. Basta hindi ko. Yes. Trust and confidence. So, competition lang ni no. Nan. So, amo na siya Action Boy ka kung araw na sila ay hindi tara pagbutan ang 20 ko kay kaonan niya ng 20. Naman ako ni Kaloy ugonda na. Kalain. Wala yung good. Mangod, utod mo muna ang inambalan mo. Oh, na. Di mo sana daw kaya arangan dan si Kwan, no? Arangan dan si Inday, madula naman ako. Kalain, no? Kaya ikaw mga Inday, hindi ka mapanguha doon sa hindi mo. Hindi mapanguha, day. Para nga may trust. Yes, and confidence. Sige, tiyan mo lang na Action Boy. At least bala ang family, makabalo sila bala ha. Kaya basta may iba yung family, doon na tamaan, naging bala ka. Para nga you will stay together because a family that prays together is a family. Okay. Good morning, Ruel Alarcon, kagawad Rocky Nesia, kagawad Mira Polidario, good morning. Kay Engineer Earl Bailon, Josefa Cabrera, Jean Buerom, M. Savoso, good morning. Kay Miriam Villarte Amor, mayang aga man. Kay Terry Simpson Yong, mayang aga. Sige. Yes, kay Tita Rosemary Kapamatis sila. Kay Sir Mark Steven Mayo, Action Boy, nag-monitor sila. Kay Neil Centenillo, yes. Hi, Sir Mark. Future attorney. Yeah, bongga. Kay Maria Luz Macunat, good morning. Michael Lopez, Sherlyn, Oro Javier, Evelyn Nepomuceno, kay, hindi ko makita ang iba na Action Boy. Si Mera ka daw makita. Si Mera. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Bia Jonathan, Joraline Pineda, good morning. Philip Laurente. Yes, Miss Heaven Heaven, good morning. Good morning. And happy birthday sa talaga may birthday sa mga adlaw kung sino man nag-celebrate. Ano sa mga ako? 27. 27 pa lang. Dali sa sweldo. Nene Campaniel, mga aga. Yes. Okay? Sige, standby na kita mag-action sa Action Hotline. Upod ka Action Art tayo hupon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!